Dako pa nagapautang sang buga sa ginpatigayon nga drug by bus operation sang Station Drug Enforcement Team sang Iloilo City Police Station 1 sa Barangay Tansa, Timawa City Proper, Iloilo City. Alas 10:45 sang gabi Enero 2, 2024. Ang subject amo si Binet Ayan Patricio, 44 anyos, residente sa nasambit nga barangay. Pinaagi sa pulis pusyer buyer na baklan ang arestado sa isa ka plastic sachet sa ginapatian Shabu gamit ang 10,000 pesos nga baybas money. Dugang nga recover nga paginakop ang anong pagid ka plastic sachet sa ginapatian Shabu kagiban pa nga mga non-drug evidence sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Roque Meno III, officer in charge ng ICPS 1. Ginpayag sining isa ka semana ang ila monitoring antes ginkasana sambit nga operasyon. Duka bayo inisa, luga ko sa province, kalsada na ko sa andin ibagsak-bagsak na di. So kung gabi, kagahon. So may motor rin sa ginagamit, so wala lagi natin na identify kung din sa apat. But pagbuwa daton kay diri sa nagtransaction siya, so ang mode of transaction yung ini isa magamotor. Ginabantaw naman sa 32 gramos ang na-recover nga suspected Shabu nga may aras ng estimated market value nga 217,600 pesos. Balita nagikan sa distrito sang City Proper. Ini si K5 Eric Canizares para sa kampiyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampiyon nga stasyon, K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.